Ang bisan sino pwede gid makaangkon sa bag-o nga kabuhi. Ang kabuhi nga ayon sa plano sang Dios nga nagtuga sa ato. Si Apostol Pablo nagsulat, kay tungod sa bugay sang Dios naluwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Hesukristo. Ini regalo sang Dios kag wala na basi sa inyo maayo nga mga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugal. Ginhimo kita sang Dios kag sa aton paghiusa kay Kristo Jesus kinhatagan na kita sing bag-o nga kabuhi agod maghimo kita sing maayo nga mga buhat nga iya nangadaan ginaman nga aton pagahimuon. Updin ninyo ako kay aton hibaluon kung paano ang mga pulong nga ini nangin matuod sa kabuhi ni Tatay Joe. Ari ang istorya sang iya pag-angkon sa bag-o nga kabuhi kay Kristo kag resulta sang iya pagsunod kay Kristo bilang Dios kag manluluwas sang iya kabuhi. Ako si Jose Servinto, kag ginatawag nga Tatay Joe o Brother Joe, kag natawo ako sa Barangay Lanag, Santa Barbara, Iloilo, kag diri ako nagdako sa Sunfor, Santa Barbara, Iloilo. Kag maghambal ako subong sang akon nga testimonya natungod sa akon nga pagkilala o kung pagtuo sa aton nga Ginoong Dios. Tay, ang una nato na pamangkot amo ang antes ka makakilala kay Kristo, ano ang imo kabuhi? Ang akon kabuhi sang wala ko pa makilala si Kristo nga bilang akon Dios kag manluluwas, katulad man sang iban nga mga katawhan nga mahambal naton nga nadalaman sa kalibutanon nga mga kinaugali kag madamo nga mga butang nga para sa akon nahamulag ako sa Ginoo. So ang sunod naton ihibaluon na kung sang una, ano ang mga butang nga nagapugong sa imo nga magtugyan sa imo kabuhi kay Kristo. Una sa tanan, ang mga butang nga nagpugong sa akon sa pagtugyan sang akon kabuhi kay Kristo tungod nga wala ko gid siya makilala sang lubos. Kag una gid dire nga nagatindog ako sa akon nga reliyon. Kag sa pagkatapos sina, abi ko okay lang ang tanan nga mga butang kay reliyoso man ako. Kag nakatuon man ako sang kalibutanon nga mga butang tulad sa mga bisyo, inom, kag kun ano pa gid dira hasta na sa nahibal-an naman naton ang mga sitwasyon sa mga pamatan-on sang una sang amon nga tiempo, permi lang sa mga kalipayan, beer house, kabaret, o kung ano pa dira nga makapalipay lang sa akon. Kag amo atong mga butang nga nagpugong sa akon para kilalahon si Kristo. Sambot mo balon niya pwede mo man mahambal kung masiling nga ang kabuhi mo nga may gapo sa sala amo ang nagpugong sa imo nga magparapit kay Kristo. Matuod ina ang kabuhi ko nga gapo sa sala, pero para sa akon sang una, hindi ko ina mahibalaan. Kay ang nahibalaan ko lang ang kabuhi ko amo ang kalipayan kag kun ano pa nga mga bisyo nga ako naduyugan, makuha ko ang akon nga gusto kag malipay lang ang akon nga kaugalingon. Kag ang akon nga pagkilala kay Kristo sagwa lang sa akon ng mga bibig. Pero ang unod sa akon nga huna-una kag tagipusoon ang kalibutan among akong ginakilala. Pag kinawi sang kalibutan. Tay kasan umo na batyagan nga kinahanglan mo ang kapatawaran sang Dios kag bag-o nga kabuhi kay Kristo. Sa nagabot ang tinion na batyagan ko nga kinahanglan ko si Kristo, sa nagabot ang mga tinion nga ang akon nga kabuhi daw wala sing kaayawan, daw wala sing padulungan. Kag hindi sa sampat o kun
hindi hindi mahimun-an sang kalipay ang akon nga mga tagipusoon kay may mga butang ako nga ginapangita. Kag nakita ko nga sa pagpangita ko sa sina nga butang nakatuon ako sa pagkilala sa iya paagi man sang pag-share sang mga katawhan sa akon. Sang primero daw ginabali wala ako ina pero sang regaluhan nila ako sang Bible nabasa ko ang pulong sang Ginoo kag didto ko nakita nga wala pagali ako sing kapatawaran sa akon nga kabuhi sa atubang sang Ginoo. So, ang masunod, gusto naman mabalaan kung paano nagbago ang imong tagipusoon, ang imong nauna, kag mga handom pagkatapos mo nga gin-surrender o kung ikaw nag-surrender kay Kristo. Sang pag-surrender ko kay Kristo sang akon nga kabuhi, gintingwaan ko nga mahibaluan ang mga butang nga gusto ko malambot kag ginbasa ko ang Bible, gintun-an ko sing maayo ang pulong sang Ginoo kag didto nakita ko ang dako nga handom nga makapakig-upod labi na gid ang ginhimo ni Kristo nga kaluwasan ang iya pagkamatay sa krus kag ang iyang mga dugo nga nag-agay ang iya lawas nga ginpilas para sa kapatawaran sang kasalanan sang mga katawhan nga magatuo kag magakilala sa iya bilang Dios kag manluluwas. So, ang batambalan ang gospel mismo. Ang gospel, iba, Jesus Christ na patay, ilubong kag nabanhaw. Ang realidad o kunang matuoran nga ginbasa mo sa pulong sa Ginoo amo ang nga amunan ang ginhimo ni Kristo para kanimo amo ang may hangged gid nga rason o kung ang pinakarason nga nagbag-o ka mga kahimo tigpusoon imo una kag desires. Matuod ina amo ina ang kamatuoran pero nagakinahanglan pa sang pagsakripisyo ko. Nagakinahanglan pa nga sakripisyuhan ko nga basahon tun-an kag hangpon ang pulong sang Ginoo. Kay sang primero sina daw hindi pa magsulod sa akon nga tagipusoon. Pero sang gintinguhaan ko, ginbasa ko adlaw gabi, gintun-an ang pulong sang Ginoo, ginbulay-bulay sa akon tagipusoon. Didto ko nakita nga kinahanglanon ko nga ibag-ohon ang akon nga kabuhi. Kinahanglanon ko si Kristo sa akon nga kabuhi. Kay didto ko nasapuan ang matuod-tuod nga plano sang Ginoo sa akon kabuhi, ang kabuhi nga wala sing katapusan, kaupod ni Kristo. Suno sa nasaysay mo kay natay may kinmention ikaw nga mga nakaraan on old life mo. So this time gusto namon mabatian kung ano ang mga daan nga mga batasan o kung sa pulong sa Ginoo man naton nga sala nga imo na lang puwasan. Kung hambalo nato ng daan nga batasan, daw kabudlay ko ihambal pero ang kamatuoran kamo ini nga ginakaugtan ko ang mga tawo nga nagadala sang pulong sang Ginoo. Kag sa pagkamatuod isa ako sa mga persecutor sang iglesia nga akon subong nga ginatapuan. Kay sang una nga mga tinion samtang nag-worship sila, nagadayaw sa Ginoo, kag hubog ako ang akon nga kamot nagapangita sang bato kag ihaboy. Amo ina ang daan ko nga batasan. Tungod ang daan ko nga batasan, impluwensya sang ilimnon. Nagakahubog ako, masingki ako maghambal, kag mahiligon ako sa gamo. Kag ang sala nga ina sa akon, gintinguhaan ko nga malampuwasan sang makilala ko na si Kristo nga akon Diyos kag manluluwas. May mga specific examples ikaw o kung may mga madetali nga istorya kung ano ang extent kang imo nga mga bisyo nga nahimo nga though nabatyagan mo man along the way nga nangin isa ka realization kini mo kung ano ang distraction gid abutan kung
magpangabuhi ikaw sa sala? Ang nakita ako dira among akong daan nga kinuugali nga kun mahubog ako, ah, nagasulod sa isip ko ang gamo kag makasulod ako sa mga beer house or kabaret dira, ah, ginatunaan na sang linampusanay kag ang akon ang mabilin sa akon sina amo ang mga labhag, hanog, pilas kag inatanan sang nakita ko ang nakilala ko si Kristo, nakita ko nga nga daan nga mga batasan nga sala sa akon, nalampuasan ko tungod nga ang bulig sang Ginoo. Even nga ang akon nga kabuhi malain kag ang isa pa gid dira nga sang nakapangasawa na ako, naging pasaway man ako sa akon nga asawa kag nabudlayan ang amon nga kabuhi magamo kag daw hindi na ako makasarang magpangabuhi tungod nga hindi maayo ang amon nga um, sitwasyon o kon pag sinundanay kag ang ina nga mga bagay nagabalik-balik sa akon nga panguna-huna kun maumpawan na ako kag sang ulihi nga nakabasa ako sang pulong sang Ginoo didto tanan nga nabatyagan ko nga kinahanglan ko ang Ginoo sa aton nga kabuhi. Kinahanglan ko ang matuod-tuod nga pagbag-o. Kay mahulas lang nga maghambal nga nagbag-o ka na. Pero pag abot sang realidad, mabalik man gihapon. Kag amo ina ang mga madamo pagid nga hindi ko ayhan mahambal diri pero ah, ang mga nagkalatabo sa akon daw kabudlay nga malampuasan sang isa ka tawo nga wala makakilala sa Ginoo. So nadumduman ko una daw ba nagsaysay ikaw parte sa limpuros mga damo. Oo, Realidad ina o kung may kaangtanan ina sa mga old habits mo nga kung paano mo nalampuasan o kung nadagaan ina ang mga sala nga ginatubang mo sa kabuhi. ang ako na limpuros isagid lang. Pero sang ara na ako sa bisyo nagadamo kay damo na nagadamo na pihak sang akon nga dahi hasta sa akon nga lipudwan sang lampos sang botelya kag bangko kag wala gid ako nagakadudla kay nanamian ako. Kag di ba nasaysay mo sang una kwan ikaw martial artist. So bilang martial artist ang imo tigipusoon ano ang hara man nga sala sa imo tigipusoon nga nangin isa man ka mga motivator o kung nagtulod sa imo nga manggamo kag iban pa. Ang martial art nakatuon ako sa martial art kay linya namon ang martial artist kay ang tatay ko instructor sa judo kag arnis kag sang ako nang nagdako na nagtuon man ako sa lain-lain nga mga instructors kag hasta sa nagabot sa punto na naging instructor man ako kag ang martial art ang ginatudlo dira hindi man gamo kundi self defense pero kung ara na sa imo ang abilidad kag kapasidad nagaabot nga wala mo ginapaabot gamo na ang ginapangita mo kay gusto mo testingan ang imong abilidad kag makatuon ikaw sa pagkabig sang imo kaugalingon nga daw hindi na madaog sang iban amo na nga wala ka mahadlok bisan anong matabo sa imo pero sa kamatuoran damo man sa kasakitan nga nagyan mo pero pag malampuasan mo grabe nga kalipay imo nga makambal ka sagad gali ako pero sang nakilala ako sa Ginoo nakita ko ang tanan nga ina useless gid katama kag malayo gid sa plano sang Ginoo sa aton nga kabuhi. So subong bag-o lang gid saysay mo sa amon kung ano ang mga daan mo nga mga habits. Luyag namon man mabatian kung ano ang mga pagtuong habits kung mga kinaugali mo nga imo ginahimo subong nga ikaw yara na kay Kristo. Sang una ko gid nga pagkilala kay Kristo naghandom gid ako nga maging matuod-tuod nga tumuluo kag ang una ko gid nga ginhimo
amo ang pag upod-upod sa mga Kristohanon, sunod-sunod sa mga Bible study, pagsimba, kag pagtuon sang iya mga pulong, kag nagakalipay gid ako sa mga butang akon nga naangkon, kag magluwas sina nagasunod man ako sa mga seminars, kag kung ano pa gid ra nga mga activities, kag hasta sa naging habit ko na ang pag share sang pulong sang Ginoo, pag disciples, evangelism, kag pag-conduct sa mga Bible studies sa subong, kag madamo pa gid nga kinahanglanon para sa pag mapahimaya ang Ginoo sa kabuhi naton sang isa ka tawo, kag amoy nang ginahimo ko subong. Samot balan kung yara ka kay Kristo, hungdon mo nga talikdan kag likawan ang mga ginaobra mo sang una, kag ipilion mo nga himuon ang godly habits nga ginmensyon mo, mag-attend Bible study, kag iban pa, para nga magtubo ikaw o kung pag-uon o kung magabakod pagit ang imo pagtuo kay Kristo. Matuod ina, pero hindi lamang dira nagadulog. Nagakinahanglan gid sang pagpakig-away kuman sang akon nga kaugalingon. Kay hindi pwede nga magsunod ikaw, mag Bible studies ka lang, evangelism mo kung ano, pero ang imo nga kabuhi wala matuon sa imo nga target sa pagsunod sa Ginoo, ang kabuhi mo pabalik-balik. Kag ginatinguhaan ko gid nga kung ano ang tapakan ko, hindi ko na maatrasan. Kag inaamo ang pagsunod sa Ginoo. Kag hindi ko way ko gid ginaisip pirmi nga magpabalik-balik, magpaluya-luya, kay amo ina ang halinan sang pagpahamulag mo naman sa Ginoo. Kag nagsugod ako sang pagkilala sa Ginoo 1993 sa edad nga 36 years. Kag sugod sadto sang pagkilala ko sa Ginoo, nagtinguha ako nga mapabaptize. Kag sa akon nga pagtinguha nga makaangkon sang water baptism, natabo ina kag didto nagsugod ang akon nga saad o concubinant sa Ginoo. Sugod sadto gintinguhaan ko nga hindi na mag-inom, kag hasta sa subong sa edad ko nga 36, subong 68 na ako, wala gid ako magtilaw sang bisan ano isa ka tulo nga whiskey, beer, o kung ano pa dra, even ang mga red wine nga ina, wala gid ako nagtilaw. Kang ang habit ko sang una nga palatan-aw sini, halos sa isa ka gabi, 3 ka sinihan ang sudlan ko hasta magkagahon. Inuntat ko halin sadto wala naman ako maglantaw-lantaw sini, wala man ako magbasa sang mga hindi maayong mga balasahon o kung lalantawon. Halimbawa mga Betamax nga nang kakaagahan ako sang una, wala na gid ako maglantaw-lantaw hasta sa subong. Kag sa sulod sa mga tinuig nga ina, nasa puwan ko nga ang akon nga kabuhi, nakita ko ang matud-tuod nga pagbag-o nga gusto ko gid nga lambuton. Kag amo ini nga nakatestimonya ako tungod nga hindi ako mahuya magtindog, magtestimonya tungod nga ang ginahambal ko kamatuoran kag saksi naton ang Ginoo. Amo kami natun-an parte sa imong nga mga ginsaysay kung ano ang daan mo kinaugali, kag kung paano ikaw nagsunod kay Kristo. Sa subong gusto man namon mabatian direkta halin sa imo. Kung para sa imo sin-o si Kristo, kag paano ka nagdesisyon nga magsunod sa iya. Para sa akon, si Kristo amo ang akon Dios kag manluluwas, siyang nagpakamatay kag nalubong kag nabanhaw para nga ako mabuhi, para ang akon nga kalag maluwas, kag nagdesisyon ako sa pagsunod sa iya tungod nga wala naman ako singliwan nga nakita pa nga sobra sa ginhimo niya ang pagpakamatay sa cross.
pagi sa iya nga pagpalansang sa krus para lang maluwas ang akon wala pulos nga kabuhi. Nagapati man ako nga ang tanan niya tawo nga sunod kay Kristo may mga gin-eksperyensya nga mga pagtilaw pero may damo gid nga pagpakamaayo. Subong paano gin pakamaayo sang Dios ang imo kabuhi kag gingamit ikaw para maka-impluwensya sa iban sa ministry halin sang nagsugod ka magsunod kay Kristo. Ang unang ginpakamaayo sang Ginoo sa akon nga kabuhi amo ang paghatag niya sing maayong malawas, maayo nga panghuna-huna, kag malipayon nga tagipusoon. Kag ikaduha, ang paghatag niya sang pagpakamaayo sa akon nga panimalay, malinong, maidaiton nga kabuhi, ginarespeto sang mga abyan, kakilala, kaingod, wala na ginakadlawi, sang mga ginahimo, kag pagkatapos, nagpagamit ako sa Ginoo. Isa ka pagpagamit nga bugos nga tagipusoon, kag wala ako nagaisip kung ano man dira, ano man kabudlay, magakadto ka sa kami sa iban nga mga lugar, kapangsaka sa mga bukid, para lang madala ang pulong sang Ginoo, madamo ang mga yaguta kag mga pakahuya ang mabatian namon, nga akon nga mabatian. Pero ang pagpakamaayo sang Ginoo nagapadayon kay ang akong nga good health sa edad ko nga ini, wala ako sang maintenance, wala ako maintenance sa arthritis, diabetes, o kung high blood, o kung ano pa dira. Ang maintenance ko gid lang amo ang prayer. Amo nang ginahimo ko adlaw-adlaw kag sa pag impluwensya sa mga kabataan kag paagi sa mga testimonya nga ini nakatuon man ang iban sa pagsunod. Ang sunod nga gusto namon mabatian na din sa imo amo ang kung paano ka nagtubo sa imong pagtuo kay Kristo. Sa nahambal ko na kaina, nagtubo ako paagi sa pagbasa sa pulong sang Ginoo kag ang mga masunod pagid nga pagtubo sa kay Kristo amo ang pag-meditate pirmi sang iya nga mga tulong. Ang pag-meditate sang iya ginhimo sa cross para sa akon. Kag ang pag-meditate sang iya nga mga sugo nga magalakat kita sa bug-os nga kalibutan, kag ibantala ang maayo nga balita, kag ang magatuo maluwas. Amo inang amoy ng pagtubo nga akon nga nahimo kag hasta sa subong nagapadayon gihapon bisan sa pihak sang akon nga edad, wala ako nagauntat para lamang malipay ang aton nga Ginoo Kristo kag mapakita ang akon nga pagtuo sa iya. Kung ihambing naton o kung panggit naton kabuhi sa tanom o kung sa mga bagay man nga nagatubo, may mga pagtilaw. Kasay-say mo pagulang ang ginhimo mo nga kung paano ikaw nagtubo, nalipay man kami no batian niya daw affirmation na para sa amon niya ang pagbasa gid dili isang pulong sa Ginoo kag pag-meditate niya i-aplikar mas pagalingon mo may dako gid dili nga resulta. So ang imo kabuhi nga amo nakit-an amo ang ebidensya. Subong ano naman ang mga pagtilaw sa imo pagtuo nga nagdala sang dako nga pagsalig mo sa Ginoo? Kadamo lang totoo ang mga pagtilaw nga ako nagyan ang mga kakulangon sang mga pagkinahanglanon, kakulangon sa pagkaon, bisan wala tilig-angon, Domingo wala sing tilig-angon, kinahanglan magsimba ako kag bahala na kung ano kung may bugas para sa akon nga pagbalik, sa akon nga amon nga pagpauli nga mag-asawa. Bitbit namon amon bata nga isa man lang kabilog ang bata namon subong dalaga na siya kag nag-aalagad man sa Ginoo, naka-Bible school man siya. Kag grabe ang ginhimo sang Ginoo, pagtilaw wala pagkaon, pagbalik namon nagatindog ang sinako sa tubang sang balay namon kay may nagahatag kag madamo hindi lang amo ina
madamo nga mga pagtilaw halin sa pagyao-yao sang iban, halin sa Persecution. persecute nga amo ina tanan-tanan nga mga pagpakahuya nga nagsunod ka sa Ginoo tungod amo ina tungod amo ini kag madamo lang mga pagyao-yao yaguta kag kisagid may mga bisis nga daw sakiton ka na sang iban daw ara na ang hangkat-hangkat na mga ano kag ginaanuhan gid ginatestingan gid ang akon nga pagtuo pero ang gugma sang Ginoo siling ko bahala na ka Lord sakiton man ako ikaw ang Dios nga kaupod ko pero wala gid matabo nga ginpabayaan ako sang Ginoo wala gid matabo nga nasakit ako way gid matabo nga naapektahan ako sa mga pagyaguta way gid matabo nga nagsurrender ako sa mga kabudlayan gutom abtan pa balatian pisikal nagaabot pero ang Ginoo padayon nga nagpakamaayo kag hasta sa subong gina-harvest ko na ang mga pagpakamaayo sang Ginoo matawhay nga panghuna-huna malayo sa mga kabug-atan ang mga nagayao-yao sa akon subong nagakilala na sa akon kag may mga tao gani nga nadala ko na sa Ginoo mga hindi magpati sa Ginoo ginakadlawan ako subong kaupod ko na sa iglesia sa sa panimbahon kag kun din ako makadto ang mga lugar nga nag-reject sa akon sang una subong nagakilala na sa akon kag halin sa pisikal nga pagtilaw hasta sa mga material kag even sa spiritual may mga pagtilaw man nga kung kaisa ginabutong ako nga daw hindi na magkilala sa Ginoo tungod sa mga sitwasyon nagakalatabo pero wala ako magpatinag wala ako untat wala ako mag-surrender kag sa subong ginaharvest ko na ang kadalagan nga nakalampuas ako sa pangidadon nga ini nga ara magyapon may kalipay tungod sa grasya kag ugma sang Ginoo sa Ang imo ginistorya saksigit kami nga kung paano ikaw nagpabilin nga alagad sa Ginoo halin sa una sa subong. Subong, gusto ko naman mabatian, kaya gusto namon matanan mabatian kung ano ang imo nga life verse. Kay mostly kinapamangkot kung ang life verse kung personal mo nga pagtugyan o kung commitment o panata mo nga mag-alagad sa Dios. ang akon nga life verse isagid lang kaysa kadamo-damo sang pulong sang Ginoo isagid lang nga akon nga ginapang panguyatan pero ginakilala ko gid ang iban nga tanan-tanan nga verse nga ari sa Biblia ginakilala ko gid kag ginakabig ko gid nga sugpon sang akon nga kabuhi pero ang ginapanguyatan ko gid para hindi ako matinag sa akon pagpangalagad sa Ginoo ang Matthew 24:13 ang nagapadayon hasta sa katapusan maluwas. Sa katabalan, ang pulong ini amo ang may dako nga bahin sa imo kabuhi nga bisan ano man matabo nagaserbi diya nga foundation upon anchor kung sa barko pa angkla nga bisan may unos o kung ano man nga nagakatabo mapadayon ako tungod sa pulong sa Ginoo nga ginakaptan. Hindi lang ni sa akon nga kabuhi ko gusto nga i-apply, gina-encourage ko man ang tanan nga nakabati sini. Ang tanan nga Kristiyanon, ang tanan nga katawhan, gusto gid ang kaluwasan. Pero ang isa gid lang ang sekreto, ang pagpadayon. Kay madamo nga mga Kristiyanon, ayan mga 20 anyos na 30 anyos na pagkaabot sang kabudlayan natumba nahulog pero ang isa nga ini nga akong ginapanguyatan amo ang pinakasentro ang akon nga kaluwasan kaysa kaluwasan wala sa panay kag kung hindi ako magpadayon paano ako maluwas kag amo ini nga akon nga life verse ang Matthew 24:13 ang nagapadayon hasta sa katapusan maluwas. Damo kiti minatun-an sa imo mga testimonya, sa life verse mo, sa mga ginhimo ni Kristo sa kabuhi mo o kung mga daan mo nga mga kinaugali. Kag kami maka-affirman niya may similar man niya makangtana, may similar mga eksperyensya. Kag ang kangtana naman sa Ginoo naga nagaangot man
sa imo nga mga ginpangsaysay sa amon kabuhi. Kag kami mismo na encourage man kag may dako man ikaw nga impluwensya sa amon pagtubo sa pagtuo nga magpadayon. Just like sa ginhambal mo nga amo gali sikreto mo. So that's why nga bisan kami may impluwensya man kanamon nga magpadayon tungod nga ang commitment mo sa Ginoo nga magpadayon tungod sa life verse mo nangin ebidensya nga nakita namon kag dako man nga though ano kung taon mo daw advice nga unspoken pero by modeling kag ginpakita mo nga daw modelo ikaw sa pagtuo. Subong sa tanan naton yung mga nagpalamati o kung naga lantaw sini nga video mo balaan ko may ihambal kagit sa ila. So ano imo mahambal sa mga tawo nga nagahandom man nga mag-angkon sa bag-o nga kabuhi kay Kristo o kung ang bisan ng mga tao nga ayar na kay Kristo pero nagakinahanglan man sang pagpadasig o kung encouragement nga maka padayon man sila nga mag-alagad sa Ginoo as a son. Ang ako namambal sa mga tao nga nagandom sa pag-angkon sang kabuhi ka Kristo. Ang ilang nga pagkilala sa Ginoo kinahanglan nga bug-os gid sa ilang nga tagipusoon kag indi gid sila magduha-duha kag magsunod sing insakto sa Ginoo tungod hambal sang Ecclesiastes o kung manugwali chapter 12 verse 13 hambal diri ni King Solomon amo ini ang masiling ko sa katapusan magtahod ka sa Dios kag tumana ang iya mga sugo kaya mo ini ang katungdanan sang tagsa katawo. Kung ikaw subong baguhan nga gusto mo gid magsunod sa Ginoo, katungdanan mo utod nga tumanon ang Ginoo. Kay amo ini ang katapusan nga katungdanan naton sa kag isa sa aton. Gani hindi na lang kita gid maguntat sa pagkilala o kung magkaluya sa pagsunod sa Ginoo kay ang tanan nga aton nga ginahimo may kapuslanan gid. Salamat yet, Tatay Joe, sa imo pagpakigbahin sang kasaysayan sang imo pagtuo bilang alagad ni Kristo. Makamayuhan ka pagid sang imo pagpanlakaton kaupod siya. Ang testimonya nga aton natanaw pamatuod sang katumanan sang plano sang Dios nga magluwas sa aton sa sala. Palangga gid kita tanan sang Dios kag ang iya plano maayo gid para sa kada isa sa aton. Nagaisip ka bala nga mag-angkon sang bago nga kabuhi kay Kristo agud matuman ang plano sang Dios sa imo kabuhi? Magdangop ka sa Ginoo. Palapit ka sa iya pagi sa pagpangamuyo. Palangga ka gid sang Dios. Sa oras nga kinahanglan mo ang basihan sa pagpangamuyo, ibutang namon sa description sang video nga ini ang isa ka pangamuyo pwede mo gid makuha kagamiton sa pagpalapit sa aton Dios nga makagagahom. Kabay pa nga ang pagpakamaayos sang Ginoo imo gid maangkon kaupod sang imo panimalay. Palangga gid kamo sang Ginoo.